Suno sa kasaysayan sang simbahan nga gintala sang obispo, kardinal, kaparian kag diakono. Yari ang kasaysayan sang pagkatao sang Kristo nga aton manluluwas. Sa ikaanom nga bulan sang pagbusong ni Elizabeth, ginpadala sang Dios si Gabriel nga anghel sa banwa sang Galilea nga ginatawag Nazareth. May mensahe siya para sa isa ka birhen nga kalasalon sa isa ka tawo nga ginhingalanan kay Jose, nga kaliwat ni Haring David. Ang ngalan sang dalaga amo si Maria. Ang anghel nagkadto sa iya kag nagsiling sa iya, "Magkalipay ka, ikaw ang labing nahamutan, ang Ginoo yara sa imo." Natublag gid si Maria sang ginsiling sang anghel, kag nagpaino-ino siya kung ano ang kahulugan sang iya ginpanghambal. Nagsiling ang anghel sa iya, "Indi ka magkahadlok, Maria, kay nahamutan ka sang Dios. Yari karon magabusong ka, kag magaanak sang bata nga lalaki. Kag pagahingalanan mo siya kay Jesus. Mangindako siya kag pagatawgon nga anak sang labing mataas nga Dios. Ang Ginoong Dios magahimo sa iya nga hari, kaangay kay David nga isa sa iya mga katigulangan. Kag manginhari siya sa walay katubtuban sa mga kaliwat ni Jacob, kag ang iya ginharian wala sing katapusan." Si Maria nagpamangkot sa anghel, Paano ang pagkahimo sini kay berhen pa ako? ang anghel nagsabat sa iya, "Ang Espiritu Santo magakunsad sa imo, kag ang gahom sang Dios nga labing mataas magalikop sa imo, tungod sa sini nga balaan nga bata nga matawo pagatawgon anak sang Dios." Si Maria nagsiling, Alagad ako sang Dios matuman sa akon siling sang imo pulong. kag ang anghel nagbiya sa iya. Sa tapos sa sadto si Maria naghimos kag nagdali-dali sa pagkadto sa isa ka banwa sa kabakuluran sang Judea. Nagkadto siya sa balay ni Zacarias, kag ang iya gintamyaw si Elizabeth. Sang pagkabati ni Elizabeth sang pagpanamyaw ni Maria, nagkibo ang lapsag sa iya tiyan. Napun-an si Elizabeth sang Espiritu Santo, kag sa mabaskog nga tingog naghambal, Ikaw ang labing bulahan sa tanan nga mga babayi, kag bulahan ang bata nga imong ginadala. Nga natabo ini nga dako nga butang sa akon, nga ang iloy sang akon Ginoo magaduaw sa akon. Kaysang pagkabati ko gid sang imo pagpanamyaw, ang lapsag sa akon tiyan nagkibo sa kalipay. Do ano kamalipayon sa imo nga nagatuo, mga matuman ang ginsiling sang Ginoo sa imo. kag si Maria nagsiling, "Amo ini ang pagkatawo ni Hesukristo, ang iya iloy nga si Maria kalasalo na kay Jose, pero sa wala pa sila nakasal, nasapwan na ni Maria nga nagabusong na siya sa gahom sang Espiritu Santo. Si Jose nga kalasalon sa iya sa isa ka tawo nga nagahimo sing matarong, pero indi siya luyag nga mahuy-an si Maria sa mga tawo.
Gani ginpakamaayo niya ang pagbiya sa iya sa tago lang. Samtang ginabinagbinag ni Jose ini nga mga butang, ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa iya sa damgo nga nagasiling, Jose, Jose, kaliwat ni David, hindi ka magkahadlok sa pagpangasawa kay Maria, kay ang Espiritu Santo amo ang naglalang sang ginabusong niya. Magaanak siya sing lalaki kag pagahingalanan mo siya nga Jesus, kay magaluwas siya sang iya mga tawo sa ila mga kasalanan. Karon ini tanan manabo, agon mapamatud-an ang ginhambal sang Ginoo paagi sa mga propeta, sa isa ka ulay magabusong kag magaanak sang isa ka bata nga lalaki, kag pagatawgon siya nga Emmanuel, nga kun sayuron ang Dios kaupod naton. Gani isang pagmata ni Jose, gintuman niya ang ginsiling sang anghel sang Ginoo, kag iya ginpangasawa si Maria, pero wala si Jose nagtandog kay Maria, tubtob nga mag-anak siya sing lalaki, nga ginhingalanan ni Jose ang bata nga Jesus. Sa sadto nga panahon, ang emperador nga si Augustus nagmando nga ang tanan nga mga ginsakupan sang imperyo magpalista sang ila kaugalingon para sa senso. Ining nauna nga pagpalista ginhimo sang si Serenio ang gobernador sang Syria. Gani ang tagsa-tagsa nagpauli sa ila kaugalingon nga banwa sa pagpalista halin sa banwa sang Nazareth. Sa Galilea si Jose nga nagpauli sa Judea sa banwa nga ginatawag Bethlehem, sa diin na tawo si Haring David. Nagkadto siya didto kay siya ang kaliwat ni David. Nagpalista siya upod kay Maria nga ginsaad nga mangin-asawa niya. Ginputos niya ini sang lampin kag ginpahigda sa isa ka pasungan, kay wala na sing lugar para sa ila sa balay dalayunan. Sa sadto nga adlaw, may mga manugbantay sang karnero nga nagpulaw sa latagon sa bilog nga gabi, sa pagbantay sang ila mga sapat. Ang isa ka anghel sang Ginoo nagpakita sa ila. Hinadlukan gid sila, pero ang anghel sang Ginoo nagsiling, hindi kamo magkahadlok, kay nagkari ako sa pagdala sa inyo sang maayong balita, nga naghatag sing dako nga kalipay sa tanan nga mga tawo. Karon gid nga gabi, natawo sa banwa ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Amo ini ang tanda para sa inyo. Makita ninyo ang isa ka bata nga naputos sang lampin, kag nagahigda sa isa ka pasungan. Sa hinali nagpakita ang isa ka ubay sang mga anghels sang langit kag nagbuglog sa hinali nagpakita ang isa ka guban sang mga anghels sang langit kag nagbuylog sa sadto nga anghel, kag nagkanta sila sino mga pagdayaw sa Dios. Himaya sa Dios sa kahitaasan, kag pagidait sa duta sa mga tawo nga iya. Sang makahalin na ang mga anghels, pabalik sa langit, ang mga manugbantay sang karnero nagsiling, dali na, magkadto kita sa Bethlehem, kag tan-awon naton, ining nahitabo, naging pahayag sang Ginoo sa aton. Gani nagdalik-dalik sila sa pagkadto sa Bethlehem, kag nakita nila si Maria, kag si Jose, kag ang bata nga nagahigda sa isa ka pasungan. Sang nakita nila ang bata, ginpanugid nila ang ginsiling sang anghel sa ila, nahadlukan sa sini nga mga bata. Ang tanan nga mga nakabati sa sini natingala gid sang ginpanugid sa ila sang mga manugbantay sang karnero, pero gintipigan ni Maria ini nga mga butang. Ang pagkatawo ni Jesucristo. Ginpamalandungan sa iya kaugalingon. Ang mga manugbantay sang karnero nagbalik nga nagahimaya kag nagadayaw sa Dios tungod sang tanan nga ila nabatian kag nakit-an, subong gid ini nga ginhambal sa ila sang anghel. Sang natawo na si Jesus sa banwa sang Bethlehem nga sakop sang Judea, sa panahon nga si Haring Herodes ang hari,
may nag-abot nga mga tawo sa Jerusalem halin sa sidlangan nga nakatuon sa mga bituon. Nagpamangkot sila, diin bala ang bata nga natawo nga manginhari sang Hudeyo? Nakita na namon ang iya bituon sang pagsubang sini. Nagpadulong kami kag nagkari kami sa pagpamangkot sa iya. Sang pagkabati sini ni Haring Herodes sa sidlangan kag nagkari kami sa pagsimba sa iya. Sang pagkabati sini ni Haring Herodes, natublag gid siya kag amuman ang mga tawo sa Jerusalem. Ginpatawag niya ang tanan nga mga pangulo nga mga pari kag ang mga manunodlo sang kasugoan kag nagpamangkot siya sa ila. Diin bala nagpakatawo ang Kristo? Nagsabat sila. Didto sa banwa sang Bethlehem, sakop sang Judea, kay amo ini ang ginsulat sang propeta. Ikaw o Bethlehem, sa dawta sang Huda, hindi ikaw ang pinakakubos sa mga pangulo sang Judea, kay sa imo magagikan ang isa ka pangulo nga magatuytoy sa akon mga tawo nga Israel. Dayon ginpatawag ni Herodes sing tago ang mga dumuluong halin sa sidlangan kag nagpamangkot siya sa ila kung san ugid nagsubang ang bituon. Dayon ginpakadto niya sila sa Bethlehem kag naginsingganan, lakat kamo kag pangitaan ninyo ang bata, kag kun inyo siya makita, pahibal-an ninyo ako, agud makakadtuman ako kag magsimba sa iya. Naglakat sila kag dala ang ila mga dala, kag nagdulong sila sa iya sang bulawan, insenso kag mira. Ginpaandaman sila sang Dios sa damgo nga hindi sila magbalik kay Herodes, gani nagpauli sila paagi sa laing nga dalan. Sang makahalin na sila, ang anghel sang Ginoo nagpakita kay Jose sa damgo, kag nagsiling, bangon ka, dalha ang bata kag ang iya iloy, kag magpalagyo kamo sa Ehipto. Pabiling kamo didto, tubtob magsiling ako sa inyo. Magbalik na kamo kay si Herodes magapangita sang bata sa pagpatay sa iya. Gani sa sinigid nga gabi, si Jose nagbangon kag indala ang bata kag ang iya iloy sa Ehipto. Sa diin siya nagpuyo, tubtob ni si Herodes mapatay. Ini nahanabo agud matuman ang gitsiling sang Ginoo paagi sa mga propeta. Ang tanan nga gintala sa ebanghelyo ni Lucas, Mateo, Marcos, ang pagkatawo ni Kristo amo ang nagdala sa aton sang kaluwasan, nagtudlo sa aton nga kita maglaom nga sa pihak sang tanan nga pagsakripisyo naton, ini lamang may nagahulat sa aton nga kaluwasan kag kapahuwayan, tubtob kita magbaton sang tagsa-tagsa ka responsibilidad sa aton mga tagipusoon. Batunon naton sing bug-os may mapinasalamaton kaangay ni Maria, Jose, isa ka ehemplo sang panimalay nga mapiinubuson, mapinasalamaton kag may pagpasalamat sa Dios gabay pa.